Puso ginabantayan sa gihapon sang pag-asa ang low pressure area nga yara sa Pacific Ocean. Katapusan ini nga nakitaan sa kalayoon nga 1,275 kilometers na sidlangan sang northeastern Mindanao. Wala sa gihapon ini sang epekto sa lakat sang aton panahon. Apang sa pihak sini nagapabilin nga mataas ang tsansa sini nga liwat nga mangin bagyo sa masunod nga mga inoras. Ginalauman nga magasulod ini sa Philippine Area of Responsibility. Kung pananglitan nga ini ang matabo, siya pagatawgon sa local name nga Bagyo Kabayan. Sa karon, apektado sang shear line ang Southern Luzon. Hangin amihan naman ang nagaluntad sa Northern kag Central Luzon. Samtang lauman sa gihapon ang mga local thunderstorm sa pila ka bahin sang pungsod suno sa pag-asa. Subong nga aga, posible ang pag-ulan sa pila ka bahin sang Western Visayas. Karon sa hapon, magaulan sa pila ka bahin sang Central kag Eastern Visayas base sa rainfall forecast sang Metro Weather.